Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Action Hotline, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Action Hotline. Action Hotline. Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:12. Maing aga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Hotline. Action Hotline. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Action Art Tayhupon, ini sa Action Brian Mordan. Talos nga magpangalagad sa inyo, Tob las 9:30. Sining adlaw sang Martes. Yari na sa Pebrero 1, 2022. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang aton sining Twitter account. Ang aton nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining mga mensahe. Ano ba lang mga balita nga dapat naton tutukan sa aton sining pagpangalagad? Subong nga adlaw maka-aksyon, mag-umpisa na ang unang adlaw sa pagpatong sang prime water basiwa sang 12% nga VAT mga kaksyon sa balayran sang tubig diri sa syudad sang Bacolod. I-check ta karon kung ano ang senaryo sini kag sa palabuton nga Pebrero 4. Pagintindi naton on Friday may ara sang rally protesta nga mahitabo dira sa tubang sang Prime Basiwa Office mga kaksyon. Samtang ang iban nga balita diri sa syudad sa Bacolod, ang Bacolod subong may ara na sa masobra 2,000 ang aktibo sang kaso ni COVID-19. Ang sa Negros Occidental sobra 3,000 mga kaksyon ang aktibo ni COVID-19. Diin ini sila. Ano ini sila? Ano ang status sa sining nga mga tawo subong? Sa iban nga balita, lokal mga ka-aksyon, check na to ng patrol karon dugay-dugay kay kundi kagabigin balita ko sa inyo nga ang liquefied petroleum gas o kon LPG, no? Kung way ka nagagamit uling da, way ka man gagamit kahoy, I am sure nga LPG ang inyo ginagamit dira. Tinagsaka naman ang presyo niya sini kada litro. Litro, kilogram mga kaksyon, no? Ti mahambal ka 2 ka pesos and more mga kaksyon. Mabulubugat na yung kilo. Sunen? Bulubugat sa hindi ang isa na may ang akon ginagamit sa balay 11 na ka kilogram. Ti mag 11 kilogram sa tag 2 lang ka pesos, may pinakanubo kundi nagdugang siya sang 22 pesos. Di daw 2.35 to pag-intindi ko. Di imagine mo na, sa una, tag 600, 700, subong tag 1.3 na. Sobra pa. Sus, ano nga sitwasyon? Ano ang epekto niya sini sa aton? Pag-intindi ko, ang mga tinapayan subong, nag-aamat-amat naman turse, action hands. Hindi turse sa presyo. Turse sa kadakuon sang tinapay. I-check tani karong patrol kagin isa na action then iniho kung tagpila kag I'm sure why gro nagliwat ang presyo. Base ang nagliwat ang itsura sang star bread, base hindi na star, base for bread na lang ni. Check tani karon sa aton sa pagpangalagad kay nga ang Pinoy manamit gid iya kag nagakinam-kinam kung magkaon sang tinapay. Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Hotline. Sige, karon ko may time pag iti-discuss tani sinyo, no? Ang padayon nga linagumba karon sa pagsikat sa ngalan ni Attorney Rowena Guanzon, ang taga Cadiz City, Negros Occidental, nga pinakauna, according pa kay Attorney Jumax Ortiz, ang pinakaunang miyembro sang aton sining Comelec commissioner naton nga nagbuyagyag sang buto niya sa pag-disqualify kay Bongbong Marcos. Subong may ara siya sang kaugalingon nga opinyon. Kung ano ini, iplastar ko sa inyo karon para maintindihan nyo pagid kon nga nga wala pa, way pa ang iban, dapat kompleto, dapat isa ni kabukbo mo sa ila sining desisyon
Siya yung ginunahan niya na. Ti buwas nga adlaw, si Madam Rowena Guanzon ang magaretiro na. O, buwas nga adlaw, Pebrero 2. Balikan tara karon sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Radyo. Unahon ko lang ni mga kaksyon kay sanambal ko na ang syudad sa Bacolod, Subong may ara sang paribag-o o may ara na sang tuman kadamo nga kaso kon COVID-19 ang pagahambalan. Kag maghambal kita COVID-19 ang pagahambalan. Amo ni Subong mga kaaksyon, ang I don't know kung ginabantayan ginisang tanan o kung ginapawalaan na lang. As of yesterday or last night mga kaaksyon, according sa posting sang Public Information Office sang Bacolod, as of January 31 pa rin niyo, kahapon, may ara sang aktibo sa Bacolod nga 2,529. Ang suma total sang kabilugan agad halin sa nagumpisa si COVID-19, 26,234. Kag ang patay diri 810 mga kaaksyon. Ang Negros Occidental as of last night mani na mga kaaksyon, ang aktibo Subong 3,392. Ang kabilugan yara sa 39,472. Ang mortality kon patay 1,783. Amo niya kadamo mga kaaksyon. Rason kun nga ang Negros Occidental kag ang syudad sang Bacolod nagapabilin kita sa alert level number 3 umpisa man kainasang kagahon 12:01 until Feb 15. Bangod sa kadamuon sang kaso sang ni COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. According pa sa Vice Alcalde yesterday, nga posible si Omicron amo na gid man ang nagaatake diri sa aton. May nagahambal man nga pag-umpisa sang Enero 1, puwerte gidya kadamo sang gintrang kaso. Kadamo sang gintrang kaso bangod sa ila sining pakapoy kag sa Disyembre daan grabing paningkamot sang tawo mo pagita porta. Kung isa ga kaulanan, ga kainitan, nga pangita gid sila kwarta para may ara sa ipreparar sa tong pagsaulog ta sang New Year mga kaaksyon. Oo, so pagtupa sa Enero kung naghulhol pa ng ila sining pagkasako, dira na nagumpisa nga kun taman kagid kakapoy nga igo gid man ang trangkaso, plus pagid nga hindi ta maintindihan ang gihos sang panahon, ulanan ka, initan, mayara man nga grabe ka init nga daw hilanaton ka man. May ara sa mga report from Corazon, Locsin, Montelebano Memorial Regional Hospital nga kadamo posible, according to Dr. Julius Drilona, ang Chief of Hospital dira, nga madamo pagid posible ang unreported nga mga nagatalarang kaso nga wala lang yan nagpa-check kag wala na nagpa-swab test mga kaaksyon. Tikon akon gid sumay-sumayon daw husto si Doc Drilon nga damo nagatarang kaso nga wala gid nagpadulong sa hospital. Ting iban dira after 3 to 5 days nagaalalayo lang kag wala man na record. Di ko nagpa-record, di sila nagdugang pag ini sila sang kahangawa sa publiko. Oo, nagdugang sa kahangawa sa publiko kag inang gastuhan sila. Ang iban prangkang istorya nga hindi gin magkadto sa ospital kay base i-COVID sila. Now, ining masobra 2,000 mga kaaksyon, unahon ta lang si Doc Sora, no? Ining sobra 2,000 ang kaaksyon 2,529 as of yesterday. Diri sa syudad sa Bacolod, sanday sin o ini sila. Ano ang ila sini nga mga trabaho? Diin ni sila subong. Ano ang status nila? Kag ano karon ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod?
ini bala grabe nang alarm sa aton o kon ang aton sini bala sitwasyon subong okay lang ta? O anong aton sini nga dapat mahibalaan gikan sa aton sini nga mga opisyales diri sa Bacolod? Action Hotline. Kay maghambal kita 2,529 damo na ni katama, no? Pero wala na subong sang mga lockdown diri sa aton sa Bacolod. Check lang nato na be. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton sining nga linya, we have Doc Chris Horongon sang EOC. Doc, may agad ra sa imo. Welcome to Action Radio. Good morning. Sa Action Brian. Yes, good morning, Action Brian. Good morning sa tagpalamati sa atong programa. Good morning, Bacolod. Salamat sa time, Doc. Gin-check ko ang posting sang PIO Bacolod yesterday. 2,529 ang aktibo na ton nga kaso. Check ko diri. Doc, ini sila ang ining 2,529. Mga ano ini sila, Doc? Anong status nila? Kag kumusta kita subong sa Bacolod, Doc? Okay. Mali na aton na record no nga 2,529 na active cases. Halos na sila mga almost 70 to 80%, 80 to 90% mild asymptomatic. I see. So pag ini sila, produkto ni sila sa ginatawag naton na aggressive surveillance testing na ginahiwat naton diri sa syudad sa Bacolod. Nga mambagit nga surveillance testing. Kalabanan ni sa ila, amo ni sila ang ginakandak ng surveillance testing sa mga kalailain naton ng mga ospital, sa aton mga nagabusong, sa mga nagabalik ng obra sa ilang mga different business establishments. Kag ang iban nga kinahanglan bala mag RT-PCR kung magbiyahe sila sa iban nga mga lugar diri sa Pilipinas. So nadakpan naton nga nagpositibo sila miskan wala pa sila may ginabatsyag o wala sila may simptomas nga ginareklamo. So kalabanan ni sa ila action by ara sa ila mga balay na approve ang ilang home isolation depende no sa criteria na ginatag sa aton nga National Interagency Task Force kag kalabanan ni sa ila nga na home isolate mga fully vaccinated. Ang iba naman sa ila na may mga comorbidities o may mga edad na nag-off nga i-admit sa ospital. Ang iba naman sa ila para sa aton nga TTMF or quarantine facility. Ang iba naman nag-decide nga matinir sa aton nga hotel accredited facility for positive cases. Ining ara sa mga hotel, sa mga isolation facilities mismo, Doc, mga pila ka porsyento ni sila lang. Butang mo ara siguro sila sa mga 20 to 30%. Ay, okay. So ining sa balay, paano na sila i-monitor? Basing iba na nagasuroy-suroy lang, Doc. Bali ang ato nga proseso sa ato Emergency Operations Center, once nga magwa ang ngalan mo sa positive line list, insigida, pinapadala ang listahan sa ato nga extraction sa ato nga liga ng mga barangay. So ang ato mga tagsa ka barangay kapitan, pina-coordinate nila na sila tagsa ka BIHERTS, then i-lockdown nila na ang Panimalay. So pag lockdown sa Panimalay, hindi na sila pwede kagwa, depende sa ilang criteria kung nakabatsyag sila mga symptoms, kag fully vaccinated, 10 days ang aton nga isolation. Kung asymptomatic, 7 days. Kung healthcare worker, 5 days. Kung wala na bakunahan, maximum 14 days. So pagkatapos sila, hatagan na sila sa aton nga food packs for the next 7, 10, 14 days na supply. Okay, sa amo sa nga situation karon, Doc, sa kadamuon, ano man alarma na katama ang syudad sa Bacolod, although nga tigin butang kita sa national nga alert level number 3, pero sa aton di kaugalingon nga assessment, Doc. Kumusta kita, Doc? At least sa subong sila, yes, actually ng statement mo, Action Drive, we are alarmed, but ang aton lang siniya is ang aton hospital na stable man. Ang aton nga hospital capacity utilization rate base sa datos sa Department of Health, ara kita sa mga 50 to 53%. So both sa niyon, kalabanan sa mga kaso sa hospital, ara man sa mild to moderate cases. May mga few cases kita na ara sa ICU, kagana mga severe cases, pero halos na lang sila manageable. Kaya ang kalabanan nga kaso sini na suspitsado naton, epekto na isang Omicron variant, kalabanan giti ang mild asymptomatic, kag wala git sa require sa high flow oxygen na high flow
oxygenation. Aha. Pero in spite of that, wala kita gyapon nagasalig. Agresibo gyapon ang aton nga prevention, ang aton nga task force disiplina, ang paglibot sa aton mga uniform personnel, kag sa aton nga task force sa kada kabarangayan. Agresibo gyapon ang aton nga surveillance testing, ang aton nga contact tracing, kag labi na gid sige man ang monitor naton, kag avail sa aton mga supply, kag sige bakal sa bulong para sa aton mga pasyente in kaso kinahanglan nila ma-hospital. I see. So sa amo sa ning kadamuon, Doc, so far ang aton economy sa Bacolod stable lang kita or kundi kabalik-balik na gid man ta sa normal nga situation, ano ayhan nag problema na naman taliwat, Doc, or Doc wala lang, okay lang? Sa subong sa Action Bray, kulang taon nato sa alert level 3, wala man kami lockdown ng mga any business establishments. No? Ang ato lagi na subong gina-emphasize sa ato ng mga negosyante, observe minimum health protocol at all times. Tapos that's number 1. Number 2, sigurado gid dapat bakunado ang ato ng mga empleyado, kaya ang atong pumuluyo. Isa subong sini, ara na kita sa 131% fully vaccinated. So, but silingon, almost 85 to 88% sa ato ng total population nakabato niya sa bakuna diri sa syudad sa Bacolod. Lapaw na ta. So, ang aton lang gini ang kinahanglan tandaan, ang COVID niya, Action Bray, mis ka magtinano pa, this COVID will be with us. No? Sa words ni Mayor Bing, we have to learn how to live with COVID, adapt with it, and at the end of the day, nag-on ta niyang COVID. Hindi ta kilala mag-lockdown, padayunon tang pagpangabuhi naton. Kaya importante, sige ang obra, sige ang negosyo, para sigurado ang suporta naton sa pamilya kang kada Bacolodnon. Sakon gani nga pag look forward gani, Doc, I don't know kung tsakto ko basi mangin endemic na ni pila ka adlaw, tsakto man, Doc? Sila man naman actually sa discussion naton sa Emergency Operations Center, ginaulat-ulat na in the coming days ang COVID-19 will be declared as a locally endemic disease. Pareho sa dengue, pareho sa iba nga balatian, no? Kaya Action Bray, i-take advantage ko naman yung opportunity na ginatan mo na dapat hindi lang kita mag-focus sa COVID. Hindi lang kita mag-focus sa pangkaso. Ang hilanat, ang laing pamatsyag sa ato mga kabataan, kag sa mga tigulang, kag sa adult, pwede man na sa bala dengue. So kinahanglan gid maghalong man kita sa iba nga mga balatian nga pwede mag-cause sa iba man nga mga sakit. So subong sini makita naton may mga kaso kita sa dengue. So kinahanglan abtik kita magpakonsulta, abtik kita mag-identify sa mga early warning signs and symptoms. Agud to mapakonsulta kita kag hindi maglala ang kondisyon sa any member sa atong pamilya. Doc, ibalik ko lang gamay sa ining ang kaso, ano? So sa Pebrero 8 umpisa na sa umpisa na sa kampanya sa national. Anong mga preparations ang EOC diri sa Bacolod subong, Doc, regarding si DILG naghatag na sang mandato sa mga LGUs mo and PNP. Sa EOC subong, Doc, anong preparahan nyo regarding sini? Actually, sa subong sini, na-discuss na po na sa Emergency Operations Center. May ara naman kita na bago na guidelines dikan sa COMELEC kung ano ang allowed kag not allowed ay na particular alert level system. So, tungod na kita sa alert level 3, aton implementar kung ano ang provision sang dapat na kampanya sa under alert level 3. So na-alerto pa naman na ang aton nga mga barangay, labi na gid ato mga barangay kapitan kag mayors kung ano ang mga guidelines nga ipapanahog sa DILG kag sang COMELEC. So aton inisundon in kaso por kaso nga magpili po ng mga tao, ang magyapon ng aton nga requirement. 50% outdoor, 30% indoor, and minimum health protocol at all times. Si politiko or si organizer need pa nga magkuha sang permit from EOC before sila maka-perform sa ila sin activity, Doc, kapila ka hours ini before?
Dati sa ato nga naandan, halos tanan nga may plano mag-mass gathering, Aha. o halos tanan magplano nga may mga assembly. Nagapadala ginasulat-sulat sa Emergency Operations Center, Aha. kag kita mismo nag-recommend kung Aha. anong nakaangay nga mga guidelines na ila dapat i-implement. Yes, among inangaton bantayan kay base mangin super spreader na maniblabaw kabudlay kamuda sa EOC. Ikaw Doc subong medyo naga-husky tingog mo do si Kenny Rogers ka na sa kakapoy guro Doc. Ti Oo, ti kinanglan ta guro nga mas temprano ma-aware tining mga utod ta kay basta eleksyon kabalo naman kita Doc Pinoy ga-enjoy gid na Doc mo. Correct. Kaga natod sa halungan na ang emphasize sa ni kung mag-attend sila, mag-attend sila sa mga pumulong-pulong, Aha. dapat may face mask gid ang tanan. Nan. Ikaduwa, i-observe gid naton ang physical distancing. Aha. Kag i-observe ta gid ang allowed nga capacity Aha. sa isa ka lugar. Kag kabalo kita sa COMELEC, basta ara kita sa alert level 3. Aha. Hindi man ta pwede ka house to house. Nan. Hindi ka man pwede ka pangamusta. So may mga provision nga gina-identify ang COMELEC Aha. na tisundon tayo na kaga most likely sa amo nga semana Aha. bago ang February 8 mapagwa gid ang Emergency Operations Center sa pasulundan para magaida ng pumuluyo kag ang mga campaign organizations sa Aha. mga kalain nato nga mga presidentiables para agud to ang ato nga syudad safe sa mga nagakampanya kag Aha. safe man sa mga pumuluyo nga nagapalamati. Lastly, Doc, kahapon nagpagwa sang EO si Mayor Bing. So far, daw gid man mga changes, Doc, no? The same lang, no? Yes, nagpagwag si Mayor Bing sa Executive Order number 4. Aha. Inigin stipulate naman lang klaro Aha. ang mga amendments sa ating travel guidelines. Aha. So subong sila, kung halin ka sa Western Visayas, kag sa Negros Oriental, hindi ka na kailangan mag-apply SPAS. Yes. Ang importante lang, pakita mo na imong vaccination card. Kung fully vaccinated ka. Aha. Pero kung unvaccinated ka, kailangan mo magpakita sa rapid antigen test result. Aha. Amo man na, kung Balikan ta si Doc Surongon mga kaksyon. Action Hotline. Ka-feeling ko, amo na nang ginbag-o. Kundi nag-meeting to si Mayor Bing and Gov Lacson last Friday. Oo. So, amo na yung bagbag-o. Guro ang antigen, Doc. Balik dira sa imo. yes, amo na nato nga rapid antigen test, kag of course no, ang ato nga fully vaccinated nga pumuluyo sa syudad sa Bacolod, Aha. at agad tagit siya sa pribilehiyo na makabiyahe unhampered Aha. para wala ta problema, sige ato nga biyahe, Aha. kag matawhay sa atong biyahero kung mapuli siya diri sa syudad sa Bacolod. Aha. With that, Doc, salamat sa mga serbisyo this morning. Mabuhay ta, Doc. Stay safe kita taran ka. God bless, Doc. Salamat. Salamat din Action Bray, halog kita perme, Aha. kag God bless. Action Hotline. Okay, Doc Chris Surongon sang EOC, ano? Siya muna ang sitwasyon naton. 205.21 or 2,521 ang aktibo subong. So dungagan naman ni sa subong nga adlaw kag kabay pa namo ang magbuhin nga nag-alalayo. Action Hotline. Last 8:35, makabalik ako dugay with Councilor John Gamboa ang kaksyon. Ano bala ning matabo nga rally protesta sa palabuton nga Biyernes dira sa Prime Water Basiwa o kon Basiwa Prime Water. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugali. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone!
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Punan ng mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sunod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Sa aton sa nga pagpangalagad, good morning lang. Action Bri always naga-monitor sa inyo program si Karen Galinia, Mira Floor sa Barangay Tangob diri sa Bacolod. Good evening Action Bri, tamyaw lang mga agents sang CIS SG James Estilier Amado, si Lozada Ramel na Pilda George Valencia, monitor gid subonga si Peps Antonio ni sang San Enrique. Salamat gid sa pag-monitor mga kaksyon. Good morning man sa kay Mimi Alarcon, Homan Lomina, thank you gid. Si Naisel Morales Fabol, araman si Barayuga Ray, Diding Alohamiento sa Antipolo Pontevedra, Madam Virgil Pinda, salamat sa pag-monitor. Burley Anuales, Melchorita Ferrer, Rowena Castillo de la Cruz, salamat gid. Sa may Purok Masagana, Barangay 6, Mike Jan sa Moldiseva, thank you gid sa pag-monitor dira sa Moises Padilla. Kag si Sir Calixto Mabuga to nakatutok man sa aton sini nga pagpangalaga. Las 8:50 na mga kaksyon sa palaaboton nga Biyernes. May ara sang ikasa nga rally protesta ang grupo ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. sa atubang sang Basiwa or Prime Water. Basiwa Prime Water mga kaksyon. Ano ayhan ang kaundan sini? Pero ti subong nga adlaw may ara na sa pag-umpisa sang patong 12% VAT value added tax sa mga balayran sa tubig
sa mga konsumidor sa idalom sang Basiwa Prime Water, mga kaksyon. And magluwas sina, maki-update kita kumusta na ni ang 59 ka mga empleyado sang Basiwa nga kuan sila atong ginpa halin dira sa case nga redundancy, pero nagbato sila ka nagpabor sa ila ang Civil Service Commission. Pero ti ang Basiwa na nindugan nga ti nagapakig-away man sila, nagmotion pa sila. No? Ano na bala ang panibag-o nga mga updates sining nasambit iyang kaso, mga kaksyon? Las 8:51 na sa aton sining pagpangalagad, may nagahambal gani nga daw ka-okay naman na niya sa amon ang ining Prime Water Basiwa. Galing kay ang hindi okay ang bigado gyapon nga tubod sang tubig. Oo, kag hambal sang taga Prime sa tindi man na mahimo overnight mo. Malawig-lawig pa nga proseso kay ti maniltig pata, mapasuyo pata, mangtayho pata, i-check pa mga lines, mga pipes naton dira. Not overnight nga matapos tani kag mapapuswitan ta sila sang mayad-ayad nga tubig. Dabo nabing rason nila. O galing wala pa mapapuswit ang manami nga pwersa sang tubig, ginpuswitan na naman kita sang 12% nga VAT, mga kaksyon. Online sa hotline. Sa aton sining linya si Councilor Wilson John Gamboa Jr., amo gining isa sa mga konsihali sa syudad nga nagapakig-away dampig iya sa konsumidor makasineko man o kon makabasiwa. Councilor, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Mayang aga, Sir Brian, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayang aga. Happy Love Month gali, Councilor, no? Feb 1 subong 2022, ano? Advance kaga kong hey Fatchoy. Happy New Year. New Year pagin subong sa mga grupo nyo, Councilor. Hindi kaniya, no, Councilor, no? Oo. Pero pamilya tani sila. Pamilya tani sila tanan. Okay. Councilor, subong adlaw na to ang 12% VAT, no, sa Basiwa Prime? Yes, impusar na nila ang pagpanukot sa 12% value-added tax sa sinigid nga adlaw, February 1. Aha. So ano matabo sina sa mga bill naton, Councilor? Magasaka ang aton nga mga balayran. Hindi magnubo sa another 25% sa ginabayaran ta bulan-bulan. Pero ang akon yang projection sa niya, Sir Brian, in most likelihood 75% magasaka. Uy. Ang aton nga mga basic water rates sa sining joint venture. Dala na hindi siling ta ang 12% na value added tax na igasukot na nila sa siling adlaw sugod. Okay. So dala na tanan-tanan amo na ang akon yang pagtulok. Aha. So bulo bantayan naton kay tungod nga dugang naman ni palas anon kag lulok-duhon para sa aton nga mga konsumidor. Okay, so mag 12% ka ba dako, no? Pag-umpisa pa lang sa minimum mo nga 200 plus, may VAT na siya, Councilor, no? Correct. Yes, sir. Ara na. Aha. So kung ga-add-on ang balayran mo gasaka man siya nga gasaka, nga agid ayhan, Councilor, nga mag-VAT kita man dira sa joint venture ini because nga makonsider na gid man naton nga kwan ini, private na gid man ini ang status niya. Kay daw laban pag-an-aw talin pa sa sungsugod. Private na siya o galing kay hindi sila kapalagyo kay silingon ta nila nga partnership ini wala niya siling nila nga dissolve nila ang Basiwa. Klaro man kaayo sa aton tanan-tanan, Sir Brian, nga na isa pribado na ini aton motor district gindaho na ini naton sa Prime Motor sa Villar family. Kay silingon ta kay tungod na kung hindi ni pribado tinga manukot kamo sang 12% value added tax. Amo nang dako nga pamangkot. Kay ang ining 12% ang ining value added tax ginasukot man lang ni naton niya sa mga pribado nga mga kompanya. So nga asukton nyo ang Basiwa o kung ang konsumidor sa Basiwa kung government-owned and controlled corporation pa kita sa gihapon. Nagapamatuod nga
pribado na. Why na gid si board ka dali lang, muni muna, no? Why gid ya councilor, no? Wala gid. Why? Sila man ni nagduso. Sila man ni nagdaho sa Prime Motor. So, expected na nga kamuna ko nga sa ining palabuton nga Biyernes sa liwat. Ang pila ka grupo dala na mga empleyado nga sa katubtob subong wala pa nila din pabalik. Dala man ni sa pag reklamo sang 12% VAT magalit ililipon kami sa liwat. Dira sa may tubangan sang Basiwa. Tupod sa mga pila ka mga cost-oriented groups. Sige, mag-go kita kido idugay dira sa mga empleyado, councilor, pero miyari actually ni padi kagabi gani mo nakamuno siya. So daw ka okay malang na sa amon na Sir Bry, Action Bry ang 12% VAT if daw nami man ang performance ang Basiwa Prime, pero sad to say until this moment of time, councilor, daw ini nga mga tao daw ay pagid ka-avail sang manami nga tubod sang tubig, councilor, anong imo nga pa nilang tilag na? Expected din na iya Brian nalimpas ang sugod kay kung magsiling kita gani nga take over sang isa ka pribado nga kumpanya, hindi na naya serbisyo. Kundi negosyo na naya. Unahon na nila ang ilang pagpanukot sa aton sang ilang profit ng ginansya. So wala na ya garantiya banwa nga may improvement sa serbisyo. Kasi negosyo na nila yan, hindi na niya serbisyo. So sigurado kita nga magasaka ang aton nga mga balayran. Amo lang na ang mas pasalig ko. Kung kapag baligya na to o pagkuha sang Prime Motor sa aton nga water district. Ang hulat-hulat ko yung gani, councilor mo nga maka-put up sang another source of supply si Prime Water. Ang supply ta subong di same buro-buro malang yapon kag ano ning isa di, councilor, duway man madugangan, no? Wala gani buro-buro na. Isigiran na po 90% sa aton nga tubig sa idalom sa gihapon nila ginasuyop. So dugang pagin sila anom ka dipwel. Ang sabat din nila sang kakulang sang tubig, bomba. Hindi ya silingon tang kayohon nila o mga yun isla mangita na manultol isla other sources of water sa ibabaw naton bukid, no? Dugang pagid nga bomba, suyupon pagid nila na suyupon ang aton tubig sa idalom naton duta. Okay, maka-avail lang tani guro sang manami nga supply guro kon may isa ka suba dis lang nga suyupan nga amo ning makahatag gid sang dako nga supply guro, councilor, ano? Galing kiti why the same man ang yapon situation ta, no? Yes, kay puti ara sa kontrata banwa nga dapat the only sources of water will be coming from the upstream o kung sa ibabaw bukid kag sa surface water sa may sopa. O galing padali na padali bla na suyop na lang ta, bomba na lang ta. Pila man lang yang mahatag sila nga supply sang suyop-suyop man do pang sulod balay man lang nagani ko ni sipon mo gid. Delikado, Sir Brian. Kay tungod na wala labot na base sa ulihan mo na natabo sa Cebu nga ang level sang salt water mas mataas na madiplit ang aton nga tubig. Kundi abo na sang tubig dagat ang aton nga mga tubig ilinon. Kadua, inibilang mga sinkhole na kung halo na sa dalong ta duta, kung pinalang malugdang ang aton nga mga duta. Isa na ang pilay na karason to naan di ako ya kauyon sang deep well. Anyway, sige, ari na gid man ari na gid man sa sitwasyon tani mga muyo na lang kita sang aton sini nga dangtan pila kadlaw, pero maayo salamat gid kay ara kamo councilor, ang mga kaupdanan mo sa pakig-away sini kag naga-updates publiko. Pero sa Friday marali kamo with 50 plus empleyado nga ni sila mo nahulan gid dira sang nagsulod ini si Prime Water. Ano ang inyo isinggitan sa Biyernes, councilor? Ang numero uno nga isyu mo yung pagpabalik sila kasi ginorderan na gani kadua na ka-business na ginorderan sa Civil Service Commission. Ginilivate paginsaka pagidni nila, ginapilar pagidni nila. Way na ginsiling ko kaluoy. Now, ikaduwa yung 12% VAT. Now, banwa, Sir Brian, ginadala na ini namon ang isyu bit-bit sa mga kabaranggayan. Ginsulatan na ini sang grupo sang Amlig Tubig ang tagsa-tagsa ka mga 61 ka barangay na updan kag iadaptohon ang resolusyon na kita tanan-tanan
nag-oponer sang sining 12% value-added tax. So, dalon kagbitbiton ni namon barangay, house to house kung mahimo, sa sining pagpanukot nila sang 12% value-added tax. Okay, amo nang mga subject or ang inyo sining istoryahan sa Biyernes. Madamo kamo, Councilor? Yes, subong daw tungod na magaywat man ni sila sa liwat sang ilang month anniversary taga-bulan gina. So damo sang ini-mobilize naton nga mga utod naton barangay para updan ang ini nga kausa. Atong mga tawo nga ato nga nag sa Basiwa dagano sila subong man way gid Councilor, may trabaho man sila ayan nga nag-inisyatibo man sila. Ang iba naga-Shopee, ang iba naga-Lazada, ang iba nagaluto-luto, kaluluoy. Mga professional ini sila, Sir Brian, there are career officers who have been in the service for the last 25-30 years. So long Remedyo General. Sige. With that, Councilor, madamo kayong salamat sa mga serbisyo. Basi may gusto ka palabot sa Bacolod nun. Go ahead. Well, ini naman ang isyo, Sir Brian, parte sa mga empleyado sa Sineco. Ginaupdan ko ya ang ilang kausa. Tungod nga siling ko, ara inaya sa inyong collective bargaining agreement. No, hindi na pwede nga butangan sang management, sang ikom, nga pwede namon mahatag ang inyong increase o kung ang inyong benepisyo kung malambot na to ang 9% o 95% efficiency collection. Wala inaya banwa lakot sa inyong agreement. Amo na ako nga nagaupod ako sa ilang plano nga ipalambot ini sa among isyu sa labor para mapamatian man ang ilang reklamo. Batok sa sining management ng Sineco. Salamat din, Sir Brian. Mabuhay ka, sir. Good morning. God bless sa atong tanan-tanan. Salamat. Councilor John Gamboa Jr. mga kaksyon tilot-tulaton taniya. No? Among yapon nga isyo dira sang Basiwa pero ti kaluluoy ning masobra 50 nga mga empleyado. Dati subong nagahulat paghapon sila although nga may ara na sang desisyon pero ti ang board hindi pa magbaton sila kay tiga bato man. Ti parte ni sa tubig sa Bacolod ti hulat-hulaton ta. According sa Prime Water man sa nagligad pa to nga ti nagapangita gid sila sang ideya. Ginahimo gid nila ang tanan-tanan. Subong ara sila sa mga dalanon sa pagpanghipid kag pagpanglimpyo sang mga tawag sini sang mga kahigkuan no sang pipeline sang Basiwa. Dira pa lang sila pero tikon way man tod sang dako kag bag-o nga supply si Prime Water iya. Amo man gyapon ang supply sang tubig ta no kay kinanglan tayo sang dugang nga source sa kadamuon sa nagagamit sinang tubig Basiwa dire or Prime Water sa Bacolod nagaamat-amat gyapon buhin ang pwersa niya. Pero kung nag-put up ni sila sa bago nga source, I am sure nga makop-upan taning reklamo sa publiko, no? May mga subdivisions gani iya nga gatubod siya last 10 ang gabi, kundi mo pagtayhupon do hindi magsakang tubig mo. Asta san-o nga mangin-amo sini. Now mayari ganiyo naga-monitor sa ato, nagapabalo sa diri sa may Woodside 1 subdivision, no? Ang si Basiwa nag-take over sang deep well kag water overhead kuno tank sa subdivision pero mag-run out 5 minutes lang wala na tubig. Pero ina may tangki ha. May tangki na nga gin take over nila kagod nga punduhan sang tubig ti way ginaguro yung pundong tangki nga ina. Sa mga subdivisions, way ginaguro pundo kay 5 minutes lang pagpiyok sang Sineco, ti piyok man. Paano nila ni mahimo man? Hindi daw malawig-lawig naman si Prime Water na sobra tuig naman. Hindi lang literal nga overnight ginanamin tadri, kundi medyo lawig-lawig na gid man. Ano na ang gusto? Anyway, sige lang. Karon sa gabi, try nato ng buton si Prime Water, abi, kung ano ng status nila subong diri sa Bacolod. Ano na pila na ka porsyento sang area sa Bacolod nga may ara na sang mayad-ayad nga tubig, abe? Nakadungag-dugang na gid man sila or amo mangyapon? Anong sitwasyon ta?
O pa ulo update man naton bisi Prime Water kag si Basiwabi kung kumusta na kita. Last 9 bisay sa aton sila nga pagpangalagad pagbalik ta. In general, istoryahan ta tagpila ang tinapay nagsakang presyo o kon nagkupos ang tinapay. Action Hotline 2006 going WD for best public affairs program for Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sunod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalong sa tanan nga tion. Good day
day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay iban damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online DWID for best public affairs program for radio. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad. Good morning lang kay Roger Toricarion. Good morning, Bri. Hindi na prime water, kundi crime water. Kay daw kape nga may chocolate ko nung nila sining tubod sang tubig mga kaksyon. Si Novi Valencia Subaldo naga-monitor man kung hipatchoy ko na. Si Georgia Gargasiran naga-monitor man prime water for business purposes lang na only, but not for the good service sa mga clients nila. Waragwagwagkas. Good morning, Sumbray. Ang financial sa Baguio Odette sa Barangay Bunga wala pagid ipanghatag. Ay nga aman. Pakilala kabla kung sino ka kay para mamuno tadi. Jocelyn Libuon Dispoho Araman. Si Eunice Malala. Good morning, Sumbray. Sang Basiwa pa tubig supply di sa Estancia Subdivision Mandalagan. Tubigid. Sang prime water na a month after ang ginasupply sa amon hasta subong kundi ti coffee or coffee. Pwerte ka premium sang tubig. Tubig ya kinanglano namon hindi tik or kape sa pagkabudlay biskan ihugas pinggan hindi mayad. Ti kasubo siniho. Hay nako naman. Renz G. Evangelista, ano ning taga promoter ga monitor man islayan sa tubig nila. Eric Pantaho, morning Sumbray ga pamati gali dire sa Kabankalan, liog tamyaw sa pamilya Basyaw, Tabuhara, Pantanho kag Nimenzo. Sige. Jonalyn Ninial de Crepito, morning Sumbray tamyaw kay Utik Amilanan, Lager Dikilya, Lando Tangkuwa, Edward Armatio, Pikit Macariula sa Ayungon, Valladolid. Si Sir Dennis Nuestro Araman, Julie Militado Patrimonio, salamat gid. Milili Uligo Araman, greet niya lang si Barangay Kapitan sa Ramon Silay City, mga kaksyon. Sige, pakaronan tang iban karon. Good morning kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Greet yung elder sister niya, Cecilia Malaka Cadiz, on her 70th birthday today. Subong man sa kay Nedy Hinares on her birthday today. God bless sa tanana. Good morning. Check ko lang makadali sa Action Eden Abuso mga kaksyon sa patrol. Report ko sa inyo gabi, si LPG nagsaka man ang presyo kada kilo. 2 ka pisos masubra. Di mabulubog at na ina siya. Di mostly ginagamit subong sa mga tinapayan, magluto, tinapay, luto sa mga restaurants, sa tanan nga mga luto nga pahapos, padasig abi, LPG no? Ginalauman ko mga nga masaka naman ni ang presyo man sang uling. Ang presyo man sang uling, kag mga binisak ka mga kahoy, sigurado ko masaka man ang presyo sini mo. Kaya ti ginabanta-banta man nila. Pagkakita nila sumaka LPG, kundi yung tao mangita pala iwansan, pasakaan man nilang presyo man sang uling kag kahoy. Amo niya nga aton diriya ga katabo sa Pilipinas ang domino effect ya bala. Dali ilang check tang patrol. Action Eden, kumustang tinapay? Good
Good morning, Action Bright. Sa pananaton ng mga kasyon. Happy February 1, ganay. Ay, oo. Oo. Likewise. Oh, hey, what chai? Oho, ba, parte. Happy New Year sa mga utod ta nga mga Chinoy, no? Nga diri sa ato, no? Yes, dirita action na Brayo sa mga tinapay. Oho. Kay ang tinapay, dirita aton na istorya ta mga pila ka mga nagabantay sa bakery, although nga hindi lang sila magpakot with Action Braya. Pero na istorya ta sila. Ang kabugaton sang tinapay, amo naman ko no Japon, kag ang presyo ti amo naman Japon para sa Star Bread 5 ka pisos. Ang hupya tag 8, ang double body tag 10. Sige pa dala ko kay Sir El Rey sa mga picture bala. Ara na siya. Ang pandesal tag 3 tugtog 5 ka pisos Action Bray. Ang mga crinkles na bala, tag mga cookies tag 5 ka pisos. Pero nakita taya sa balita nasyonal na dito sa may Luzon may pagsaka sa presyo. That's why naging check ta subong agaman kay man nagsaka naman daan ang produkto petrolyo. Speaking na Action Bray, syempre apektado na kung magsaka ang presyo sa tinapay bangod man sa pagsaka sang presyo sang LPG. Sideridaan sa aton ang 11 kilo subong 989 ang bili. Babi no? Ang 900 na? Pila lang nakaluto kung sige ka mo luto sa inyo balay nga kamera kung magkaon agaw to gabi siyempre luto kada sa init lang sa sudan gasol ginagamit. Nakabakal ko sa ligad nga si Mana Action Eden 1-1 sobra ha lapit 1 to. Oo, subong kay tingnan doon duman mo man to Action Bray may mga pagnubo man sa ligad mo. Subong may mga pagsaka naman dira lang na subong 989 ang 11 kilos. Ang 7 kilos nga LPG 703. May wakti pa pero ang talabanan di ba Action Bray kung may pagsaka gid man sa presyo sang tinapay hindi literal nga tinapay ang naga 6 pesos abi. Kundi nga kumbaga nagamag-ara tinapay, nagalain itsura, nagakopos. Dogin tipos nga tinapay. Pero kasi Action Bray, hindi silawan ko kita tinapay, dumagpok, unod pa man sa. Unod pa man. Kapag balay di hangin. Imagine mo nang harina, naga-isdog man presyon niya. Si Kalamay dito sa Metro Manila, subong, porting pagsaka sang presyo Action Eden kay pagintindi ko, ang sako, nagsaka 150 to 200 pesos. Di alangan nga mga hatag lang may mga nagabaligya tinapay. Siyempre, may mga pagligwat kina sila sa mga ingredients nila. Ibig nga sa abin. May aragid na kay balko na kalamay, harina, mantika, margarin pa dira, kung ano pang mga pulupanakot nila, naga-idog yung presyo mo. So hindi lang naton masunaran nga mga manungkaon tinapay nga nagagamay siya galing kiti ay nablong kisa ka pinsar kaya makakaon ka goods ka na Action Eden. Correct, Action Bray. Amo na nang by nagambal pa approve na sang DTI Action Bray pagkaka sang presyo sa tinapay. Kag nagambal pa sila by March posible na magsaka pagit another price increase pagit Action Bray. Okay na dumduman ko pinakalas nga pasaka sang tinapay nationwide 2017 pa mo 20 dira ka mga tinuig. That's why nga subong dito sa Manila kung nakita natin sa National News 3 pesos isahay man ko pagsaka. Grabe no. Gulpihan na man ang sagbay kay mambal sila nga tidugay naman wala na sakaan presyo. Kag dugay man nga posible masundan. Pero depende gyapon sa lakat man sang panahon. Kung siyempre magsaka ang presyo sa iban nga mga ingredients dira alangan nga hindi man sila magpasaka o magbuhin Action Bray. Ate kon nga pangapi ka kada aga nga ang imo nga gina-consume da nga tinapay tag 5 ka bilog subong himuan lang anay 4 be para makaplo-plastar Correct. Adjust ka na lang Action Eden ano? Yes, Action Bray. Sige na, importante mga kaon. Correct, Action Eden. Salamat. Good morning. Balitali sa patrol, ang ka-action ni Action Idenabo sa mga ka-action. Tingka man sa Pinas, labutan ka sa namon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Tinapay daan niya Action Hensya pagbugtaw ya sang Pinoy ang utok kape kag tinapay mo. Amo na yang aton wala na ya labot sa pamahaw tagid nga kanon kun anong sudan mo dira. Amo na ang Pinoy mo. Action Hotline. Pagbugtaw niya alas 5 ya init tubig.
Pagkatapos kaon tinapay. Amo na yung ato ni Muti, kumbaga halos tanan nga gihota, may ginagasto gid kita. Temo niyo, nagasaka ang presyo sa LPG, ang diri sa Bacolod Negros, way man kuno gaidog pang presyo sa tinapay, pero basi nagakupos lang gamay. At iway ta mahimo, ang negosyante talangan sa agis lang negosyo karon nga pierdes lang kung dapat madaog gid sila. Si Almira Lee Malazar tinaga-monitor, Jenny Sulgon, thank you gid. Si Jessica Conlo, thank you gid. Action Bragro niya. Kung Hipat Choi from Talisay City, salamat gid ano. Si Mary Grace Mongkal Cabalfin, good morning Sumbray, ang tubig daw kape nga sara-sara. Mayo na nga may kape na may tubig ka pa, puryaga ba ang prime motor. Bibi Dagia Bautista naga-monitor man, upod kay Rhea kag Sofia sa salon kuno sa Plaza Mart. Bati salamat na sa inyo ha. Ray Jantan Villalon, good morning. Jose Herson Lapineg Junio, si Kwan, okay, nabasa ko ng iban. Karon sa gabi, kay try ta nga lambuton si Prime Water kon ano ng estado tadi sa syudad sa Bacolod, Subong. Kag diskasan ta dugang ining VAT kon pila gid ang pagsaka is it 12%. Amo to ganing interview action hands kay Kwan, kay Ka Leo de Guanzon, di ko magsala, presidential aspirant ini siya. Di Guzman, no? Ka Leo de Guzman, gin pamangkot siya parte sa sweldo action hands, no? Kung anong gusto niya matabo sa daily sweldo naton. Ang gusto niya matabo, actually dugay na ginaduso sa mga utod taman nga may ideya, 750 nationwide. Bilog ka Pilipinas dapat parehuson. Hindi kay lainon kita diri sa mga probinsya nga nubo sweldo taday komparatos nasyonal. Ang pinaka-point ni presidential aspirant kasi de Guzman, siya nga gusto ko nga parehuson ang sweldo sa tao sa bugos nga Pilipinas. Kay ti parehos man gani nga gina-implementar ang VAT, bisan din ka makadto 12%, maka-Visayas man, national capital region o kundin man, 12% nga ala inon mong sweldo nila iya. Do kay man no, do may punto gid no. Kag ang mga balaklon kung anong presyo dire sa lokal, pariho lang mas mahal pa din aton sa Metro Manila kay gina-travel pa nila kag ginapatungan abot di. Amo nang punto ni Di Guzman. Kaling kiti mabulubudlay lang ni si Di Guzman gid prangkang istorya. Bulubudlay gini siya magdaog kiti enkwentro no Marcos, Lacson, Pacquiao, De Robredo, Isko Moreno. Pero ining mga ngalan nga mga sikat subong nga nagaginawa, wala gid ko kabati nga naka-mention sila parte sweldo. Las 8:28 kung las 9:28 na sa aton sila nga pagpangalagad mga kaksyon. Why nakita oras maka-aksyon sa ngalan sa regular nga Corman Action Art Tayho po ni sa aksyon Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita karon sa gabi sa aksyon na firing line. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tay Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Good morning. God bless.